gali sa mga estudyante da, sa mga nagapanumdum sa negosyo dira na. Pares kay Bakoy, pero may negosyo. negosyo. Oh, may hatag kami nga ideya sa inyo nga sigurado gid mauyunan nyo gid. Ari ito nanta sa Business Ko. Manamit kag makabulusog, kalanunon nga makaaladik, kag perfect gid nga pangyamis. Sino bala ang wala nakatilaw sang bibingka? Kag kun the best nga bibingka ang ginaistoryahan, RCJ Kuno ang ginapabugal sang balasan. 29 ka tuig na ini nga negosyo nga sang sadto nagsugod lang sa 300 pesos nga kapital. Manog bibingka ang ginikanan ni Manang Florenda Haros ang una. Gani pati ang iya mga utod, nagpabintorar man nga sudlan ang ini nga negosyo. Apang si Manang Florenda gid ang ginbugayan nga mga madinalagon sa sininga sa isang negosyo. Ara gid sa mga kamot kuya. Nang gift kan nga nasangkad sa ako ang kamot ko mag-ensyano sa sinang bagay. Kay